employees nila da kung sini nga semana in 5 days nga imo trabaho, the following week hindi ka na. Na? Sunod ka naman nga semana ma-duty. Pero siling ni Mayor bading iskarante siling nga hindi kundi kaya magpabakuna, dason mo nga report sa duty, submit ka sang negative RT-PCR test result. Tigamay na malang kunod ng mga 58, pila ito nga balya, 62 or 68, kay na siling nga mga employees ang nabilin nga way mabakunahan sa Cadiz. Tiyari magluwas sa Cadiz City, ang Bago City Government, may araman sanggin pagwa nga mando angot sini. Online sa hotline. Joining us this morning, the Saxon Hotline, Saxon Radio Bacolod, we have Mayor Nico Yulo. Mayor, how are you? Good morning, Saxon Art. Yes, Siudad, mayong aga, mayo lang kita di, kabay pa nga mayo man mo. Mayong aga da sa imo nga mga nagapamati, no? Labi na gid sa mga taga-Bago. Salamat gid sa time. Mayor, sano ni mo umpisa ang imo yang ginpapanaog nga mando nga dapat ang mga empleyado dira sa Bago mapabakuna gid sa COVID-19 vaccine? Oo, effective immediately na. Kahapon ko lang napirmahan. So, effective na dayon ang aton executive order. Okay. So, tanan-tanan, when you say employees, that includes casual? Oo, that includes job orders nga casual sa mga contractuals naton. Okay. Nga, Mayor, damo pagidgapon na way mabakunahan sa imo. Kadis ko to dutay na lang, pero sa imo daya? Sa empleyado, part pa lang sa amon nga for department heads to submit a list of all those na nabakunahan. Amon pa lang kami pangayo sang data sa ila. So, kabahin nila sa executive order nato, no? Okay. But as far as vaccination sa Pumuluyo, we're close to 40% na kami, no? Why pa nalabot sang intensive na drive namon ini nga semana, November 22 to 26, nga may nagdugang kami vaccination site, no? Alin sa duwa ka vaccination site. Okay. Hinimo na namon anom kag may anom man ka team siyempre kada vaccination site. Kag ang target namon mga 2,000 ang i-vaccinate sa nga mga inadlaw. Kada adlaw mil, no? Okay. So, yes. Now, going back sa imong ipapanaog ng executive order sa mga employees, what if kung hindi gin magpabakuna and then masabit sila RT-PCR test, pero pwede lang yung mayor nga in every work nila masabit sila RT-PCR test o kung way na butang sa executive order mo, kung hindi ka gina magpabakuna sa uli, basi mo na hindi ka na pagpareport nun? Well, una sa tanan, no, we recognize the right of each individual to have their choice. Okay. Ila na ya choice. So, instead of bakuna, para fair man sa iban mo nga upod nga pabakuna kay ma-proteksyon sila ilalawas, ikaw yung hindi kang babakuna, you have to show that you are free of the COVID virus by submitting yourself to RT-PCR test every 50 days. Dapat RT-PCR test result gid ang ihatag nila. Yes, of course. So, RT-PCR test is the most effective na test mo kung mabalaan kung may virus kasang COVID o kung wala. Mo lang yun ang pinaka-effective na means. Okay. At their own expense. At their own expense, so. Kay siling ko ba, ang city mabayad yan. Pasulsog naman ta kailong ta kagtilaok ta. Total, city mabayad. Hindi galing magbayad ng city. Pero ang overall concept sini, no, while ka-follow kita sa resolution sa National IATF, this is part of ang aton nga advocacy nga tanan kita dapat magpabakuna. Okay. So, bilang City Hall employee, dapat model ka ng ina nga advocacy naton
nga tanan gid yang shipping hall employees mapabakuna gid, no? Para sa Okay. tanaw sa Panguluyo, gapanguna gani ang mga city officials kag Aha. city employees. Oo. Yes, sir. So, kabay pa, no, makasabit na ini ang mga official daton dira, department heads ang number and of course, no, kung pila ang bakunahan sila so that may araw na kaping imo sining office. Ma-update lang kami. But on preparation sa November 29 to December 1, vaccination o National Vaccination Drive, ano nakahanda ang Bago City sa mong mayor? Amo na ganing nang pauna na kami nga daan niya sang November 22 to 26 amo nang intensive namon nga bakuna in preparation for our national vaccination holiday, no? Mhm. So may apat na kami kadlaw including today kag ikalima buwas, no, that we bilang experience namon sa massive and intensive vaccination drive Okay. sa 29, 30, and 1. Aha. So, ga-expect kita nga malabot na to atong ginhatag nga numbers ng DOH nga dapat among ang target nga labuton naton sa adlaw o kung sa sining 3 days nga vaccination drive. Correct. Oh. Actually, duwa ka bagay nga nag-una kami intensify. Kay tungod nga gusto namon mapanaog ang number namon nga target sa vaccination day ang 3 na kadlaw kay man ang target sina based on numbers nga way pa bala bakunahan ini nga semana. Mhm. So kung bakunahan namon damo nga tao i-reduce pa na sa target namon sa 3 kadlaw. I So see. una two-pronged approach nga namon na practice kami anay kag siyempre papanaogon namon ang amon target for the 3 days. Aha. So, Mayor, basi may mensahe ka nga ipalabot sa imo mga pumuluyo dira sa sining activity sa 3 days vaccination drive. Please go ahead. Okay, so pareho sa aton nga pagmensahe sa aton nga pumuluyo, dinarespeto namon ang inyong choice, no, nga magpabakuna o hindi. Ang ako lang nga ginhambal, dapat ang imo information na nagbuo sa imo choice is official sources and hindi fake news, no? Kaya ang bakuna sa iya sa mga scientists na gasilingin nga makaprotekta sa imo kang severe COVID, hindi ka ma-hospital, kag hindi ka man mapatay, no? So, I encourage all our citizens ang aton kumuluyo pabakuna kita tanan kay para ni sa aton kayuhan. Aha. On that note, Mayor Nico Yulo, salamat gisa tayo maginatag sa akong Radio Bacolod. Keep safe kag mabuhay ka. Thank you. Salamat gid. Mayor Yulo sa Bago City.